Unang barangay sa Barangay 18 sa Bacolod City, ginatutukan ang pagparenta sa mga bangkok ang folding beds sa washer sa mga pasyente sa CLMMRH nga nagatinir. Sagwa, yan balita nga itong gintutukan. Kalima na nagbalik-balik ang 25 anyo sa Sinelboy Rosal sa CLMMRH. Humaling 2021, ginapakibatuan sini ang sakit nga hernia. Masami sa dalan ini nagatulog samtang nagahulat sa iya lab test kag medikasyon halin sa ospital. Ginakabalakan sini ang posible dugang nga sakit sa pagtinir sa dalan. Isa ini sa mga ginatatap sa temporary shelter sa Barangay 18 nga nahamtang sa tabok sa Regional Hospital. Bali ano lang iga, renta lang bangko, dala masandig. Renta lang bangko yung tag 20. Tapos dala na lang, may standby. Basta magsaka naman dibat sa babaw. Si Nanay Jana Cuevas, ginapaabot ng schedule agud makakas ang bukol nga nagtubo siya ilong. Bangod wala paryente sa Bacolod, sa dalan man ini nagatambay tubtob na kalabot sa temporary shelter. Tapos may konsiling nga pag-schedule sa imo, maano dayon, pero nang i-reschedule na po kaliwat, tapos reschedule na po liwat. Makahalanusbo ang sitwasyon sa mga pasyente apang ang maini ang ginapahayag ginanegosyohan pa sang pila ka mga balaligyaan sa palibot sang ospital suno kay Barangay 18 punong Barangay Madeline Diaz. Ang bangko, 20 pesos ang renta, 150 ang kada isa ka folding bed samtang ang karton ginabaligya pa sa tag 15 tubtob 50 pesos ang panit. Ang 20 na mabakal pulo sang kanon pulo sang sudan. Nabala ko sila. Kagari man open man ko de. Ginapaligban man ni Diaz ang posible pagkuha sang tag-iya sang duta sa diinahamtang ang temporary shelter. 100,000 pesos ang renta sini sa isa ka tuig humalin sang 2021. Pebrero pa sa nag-expire ang kontrata gani, ano man yung oras pwede ini nga bawion. Mga shelter nga ni. Tapos na ang amon nga kontrata. Sa tag-iya sang duta, kag tag-iya sang building nga isa. Kaya ang isa na isa ako na inatuon. Madumduman nga umpisa sa nagpandemya, ginadumilian ang pagsulod sa watcher sa CLMMRH. Samtang wala sa bakante sa ospital, ang pila ka mga pasyente sa temporary shelter man anay nagahulat. Panawagan ni Diaz, kag sa mga pasyente gikan sa luwas ng syudad, nga tamdon man sa provincial government ang ila sitwasyon. Buligan man kami na kay syempre, pigado man kami. Kag kinanglan man ni namon, tani itutukan man kami din nila. Kay syempre, wala man kami gaano, may pasyente kami. Kaabot namon da sa sakwa, maulanan, mainitan kami. Imbis na kami, ang amon pasyente, maayo, kami naman ang mamasakit. Opo, Kiril Casilio, Adrian Priatos, Western Visayas.